Baw, Meredith. Baw, Meredith. Daw ginakatlan kagid. Pero tika katol, kadang imong monarkiya, daw ginpahidan sang dahon sang badyang. Kung daw hindi ka ginakaagwanta, palapit diri, ikanami sa imot patuwa doon, tapos bore katon. Kung sino man nagapanag-iyas ang bulldog na diri naman nagaayod-ayod, no? Palihog kuhimos kay basi mga gat naman ini siya. Gani partido PPP tungko plus sa pamati. Kay subong nga punto por punto, ang pagsaot ni Meredith nga wala diri wala didto, amo naman ang sentensyahan ko. Unang punto, ang tsura. Ang tsura, Meredith. Tani kung saot lang. Pero gamurudlo pa yung kalimutaw nimo. Kalma! Ano ka nag-hit-hit ka naman sang expired nga katol? Mo Diyos ko, kalmahi ang pagsaot. Kaya daw akong ginakulbaan nga magtalalabog ang eyeball nimo. Kalmahi lang. Kaya daw nasobrahan ka naman sa ayod. Sa sobra ka ayod, daw ikaw piyang mga star sa mga bulldog. Ikaduha nga punto. Ang tsanta, Meredith. Ang tsanta. Itak-in gamay, kay man daw nagdako pesang sa imong dughan. Gani sa inyo, sa gusto magpagamay sang tiyan, ang pag-exercise, hindi ang pag-ayud-ayud. Kahit ilan tawa, wala effect sa kay Meredith. Lantawa ang tiyan niya, bis ka nag-ayud-ayud siya, daw duha ka tuig nga wala nakautot si Meredith. Pagsaseryoso nga istorya, Meredith, no? Kung kumpulonta ka, no? Kumpulonta ka, tapos itagbong sa linaw, daw tubol ka nagalutaw-lutaw. Ikatatlo nga punto, Baw, Meredith, ang hita ta, ang hita ta mo naman ang akon nga nakita. Kadamo sa imo sang tiyempo mag-ayod-ayod, pero wala ka gidanay ng limpyo. Nagligo kag nagpanglugod, bunano na. Wala tiyempo o kung wala stocks. Kung ginakulang ka, hambala ko, send ang address kaya kung bahala magpadala sang habon kag lugod. Para sa dason, antes ikaw mag-ayod-ayod pag panglugod. Ikaapat na punto. Sa sitwasyon ni mo, Meredith, no? Kulang ka na lang maghapa. Tapos ang overall impact, daw ihawon ikaw nga bugungan nga paka.